Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Kabangkalan City sa ikaduha nga adlaw liwat nga ginbaha ang syudad. Pila ka mga dalanon natabunan sang tubig baha. Isa ka PWD ang ginrescue matapos malapot sang tubig gikan sa suba ang iya nga balay. Yaring report. Ginsulod sa mga rescuers nga ginatapuan sang DRRMO sang Kabangkalan, Philippine Red Cross, 15th Infantry Battalion sang Philippine Army kag mga Army Reservist ang ining nga footwalk matapos magpangayo sang bulig ang mga opisyal sa barangay nga may isa ka PWD nga natrap sa iya nga balay sa barangay Talubangi sa Kabangkalan City kaina sang aga. Ang iya balay yara sa higad sang suba sa may Talubangi Bridge kag nagasige pa bunok ang ulan. Una nga nabaton nga impormasyon sang rescuers gikan sa mga kaingod balay, hindi kunuluyag magpa-rescue sang amo nga persona. Ang batang otot, ipapush niya kasi magwa sa balay. Ginahimo ta na, hindi man siya, wala tuloy. Basta sa kami mas inikay na nawag ay ipa-confirm ka gid. Pero ang rescuers porsigido. Hindi sila luyag nga may mabutang sa delikado nga sitwasyon gani nagsaylo sa pihak para mas mapahapos ang paglapot sa amo nga PWD. Naguyod sila sang bangka para may makargahan sa iya kag sa iya nga kasapatan. Dugay-dugay, naghinugyaw ang mga pumuluyo. Sa unhan, nakita nga karga na sang bangka ang PWD nga si Valentino Bantasan. Bit-bit niya ang iya alaga nga ido kag pati na ang iya nga manok. Istorya niya, hindi siya luyag nga bayaan ng iya nga kasapatan. Kamusta tingin mo lugar? Ang lugar po to, kamusta to, sir? Naguthalog sa ibabaw. Wala ka pa nagalintuhan nga daanaw? May mga sapat ko. Hindi mo pabiyaan ang sapat mo? Tikon ikaw madula, paano sapat? Kung mano na gidang balay, malangoy mo ko. Baka langoy ka man lang. Gindala si Valentino sa barangay para matagaan sang ilislan kag bayo kay nagakurog sang tugnaw. Isa lang siya sa hindi magdubo sa 1,600 ka mga persona nga na-rescue kag mga nag-evacuate sa Kabangkalan bangod sang sige nga pag-ulan nga nagresulta sa liwat naman nga pagbaha. Ang kilid sang mall, amo sinikadalom ang tubig, mga alas 12 kaina sang udto. Sa unhan sini, may merkado sa Sitio Utod, pakadto sa Barangay Hilamunan, amo naman sini kadalom sang tubig. Kung magsugat anay ang duha ka mga salakyan, nagasaka pagid ang tubig. Sa Kabugaw Bridge, nagadagsa ang tawo. Ginausisa kung ano na ang kataason sang tubig sa suba. Ining Kabugaw Bridge, diri sa may Kabangkalan City, no, nakikistansya ng response, no, matapos ang tao na nagakadto, di nagalingli, nag-ausyoso kung anong sitwasyon sa tubig, anong kataas ang tubig. So, ginadagsa siya, naga-traffic, may naga-motor, naga-salakyan, tanan, naga-parking sa Taytay para mag-usisa sa sitwasyon. Las 11:30 kaina, wala na sang steps nga kitaon sa suba. Nag-awas na ang tubig baha. Nawasak na ang mga atop sang kapihan sa higad sang suba. Sa guwa sang City Hall, may amat-amat nga pagdalom sang tubig baha pero makalabay sa gihapon ang mga salakyan. Sunod sa mga rescuers, kutob sa mga pwede i-rescue samtang masanag pa, luyag nila nga daan nga ma-rescue na. Kay kung maabtan sang dulom, delikado na katama para sa gina-rescue kag sa mga naga-rescue. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.